Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 16 na bulan sa Nobyembre, tuig 2020. Gahawa-hawa na paginhawa sang iban, damasulod na gid ang bulan sang Disyembre, 39 dias na lang. Aba, Pasko na, 46 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw? Unahon ko ni anay ho. Call for donation. Operation Tulong. Pagbulig sa mga apektado sa bagyo. Sa aton mga utod, gaapila kami. Ang Aksyon Radio Bacolod, kaupod ang Suing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government, kag non-profit nga organisasyon, ang magabaton sa inyong bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ano ang mahimo idonar? Pwede cash, goods for sanitation and hygiene. San o magabaton sa donasyon? Ang Aksyon Radio Bacolod ang bukas na sa pagbaton sang cash donation sumugod karon nga adlaw Nobyembre 16 pinaagi sa GCash, isa ka online application. Sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga magadonar sang cash apang luyag nga personal nga ihatag ang donasyon, magtawag lang sa numero 434-3861 ukon 708-1237 ukon 094-7637-6786 para sa detalye sa pagkuha sang imo donasyon. Ang mga pumuluyo sa luwas sa Bacolod ang mahimo man magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag man sa numero 434-3861 o kon 708-1237 o kon 0947-6376-786 para sa pamaagi sa pagpadala sang inyo donasyon. Ang magadonar naman sang goods kag gamit para sa sanitation kag hygiene, ang kinahanglan magtawag man sa Aksyon Radio Bacolod agud mahibalaan ang schedule sa pag-pick up sang inyo donasyon. Kung ikaw nagaistar sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man makapakig-angot sa Aksyon Radio Bacolod agud maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo donasyon. Operation Tulong, pagbulig sa mga apektado sa bagyo, isa ka corporate social program sang Aksyon Radio Bacolod. Kung may sulusubra ka, kinahanglanon ina sang aton mga kauturan. Kung may ara kay bulig, tawag lang sa Aksyon Radio. Buligan ta nahulan. Amo na ginasiling bala sang aton katigulangan, ang pagbaton malipay ikaw, apang ang paghatag mas makapahalipay sa imo. Kanami ba't sagunda galutaw ka bala? Kung may ginbulig ka, tinipik sa inyo kinitaan, kinahanglan sang aton kauturan didto sa nabiktima sang bagyo. Isa ini kapag pakilala nga bisan ano nga isyo, nga gatuluhaw political man, o ano man nga isyo, sa mga nagakatabo sa pungsod, isa lang kita, nagabuylog sa tion sang kalamidad. So gapamukaw kami, sa tagsa ninyo kapuluyan ang may sulusubra lang. Sa inyo kinitaan, pwede makapadala kita bulig
didto sa aton mga kauturan nga lubos na apektuhan sang asod-asod nga pagsulod sang bagyo. Ang inyo bulig ginapaabot namon. Ang inyo bulig ginapaabot sang aton mga kauturan sa iban nga bahin sang kaprobinsyahanan. Gapanuktok kami nga kabay pa. Inyo kami abrihan. Action Radio Philippine Standard Time las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Ari ho, makailintriga nga balita. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Environment Secretary Roy Simato, imbestigaron ang illegal mining sa mga lugar sa diin inigo sang bagyo kag nagtugas sang landslide sa Cagayan kag Isabela. Binakadamo lugar ni nga may ara ini sila ginatawag illegal mining. Madumduman ko gyapon si Gina Lopez bala. Di ginasign sang unato siya. Nagibutang tiglikom kung tani isang environment. Wala ginaprubahan. Wala siya ginbutang sa pwesto nga kay pasirhan niya ining mga minahan nga magatugas ang kalalatan sa pungsod Pilipinas. Hindi gusto ang iban nga mamalida kay maigo ang ila intereses. Ang iban na nga mga mamalidya tag-iya sa mga minahan. Ang iban dira kumpadre kumare sa nagapanagiya sang minahan. That's why nga si Gina Lopez wala ginbaton. Kay kun ginbutang sa pwesto si Gina Lopez, ining pila ka mga minahan ginsira na ni. Kag posible wala magtuga sa kamatayon, wala sang magtuga puerting halit sa asod-asod nga pagsulod sang bagyo. Galing ginbalabagan mo sang mga opisyal nga ginbutar kag ginbutang sa pwesto. Kay naigo ang interest sa ila kaugalingon nga negosyo, ang ila sini kumpadre o kung kadaysin o man kilala nga nagapanag-iya sang minahan. Hindi sila gusto. Kontra gusto, tilantawang na tabo. Di kung disgrasya, dihamak ang nagkalapugday, kay man, intereses ang ginauna. Kay kung tani, kung ipapungko to sa buhay pa, si Gina Lopez, wala kita mag-anto subong sinikalala nga mga landslide. Ay, terrible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinupudlos. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each. Las 6:48. Ay, Flash report upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Oh, what happened? Anong natabo? Diin si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin! Yes, action Fred, bangkay isang isa ka lalaki ang nasa puwan diri sa area sa barangay 31 sa Gwa ayon sa opisina man sa Angels Border along barangay 31 action Fred, no. Isa ini ka lalaki nga nakasuksok sa yelong bayo and nakadilargo ini nga itom pero daw na kakasang iya sila nga dilargo pero nakasuksok na gid lamang ini isang underwear action Fred, no. Ari diri sa kilid mismo sa dalan. Ari naman diri action Fred ang mga kapulisan sa idalom sang police station number si PO3 Deles, no, si Sir Basi may mga tukon na kilala o kung may identity na ang ining victim nga nasa puwan nga bangkay sindi langgit nga aga, no, si Sir Deles. Sir, live kasubong sa Action Radio, sir. Sir, may initial na kita, sir. Anong pangalan sang victim, sir, sa puwan sindi langgit nga aga? So para wala ni sa may nakakilala sa iya, dali na kilalaan ni siya kay Drini sa Permega, Drini sa Gatulog, Drini sa igad-igad lang sang Tanduay Street. Kay gapamulot ni siya, gapamulot ni siya mga basura. Pero Drini sa nagatulog. Kagapon last ni siya nakita kung kagapon sa ngapon nagapungko-pungko din. Gapong ko do okay pang iya pamatyag. So ang aga ni ang isa ka trabador diri sa Angel sa Burger mangihi siya tani nakita yang may tao nga nagayda. So gin palapitan niya didto na panan niya nga patay na ining tao diring permila nila nakita nga gapamulot basura. More or less pila ng edad sini, sir? Posible ang edad sini siguro mga between 50 to 60 years old siguro. Aksyon Alvin. Yes, action. Palihog pamangkot, may pilas. May pilas ang arada wala. Negative ni sa pilas. Posible base kung inabot guro ni o may balatian ni. Amo ni nga tikay wala man sa mga upo diri sa bakante diri nga luti diri sa sa Tanduay Street. Amo ni nga nasapuan na lang di siya sa kilidalan. Sir, it seems nga na lulos nang yan ng Delargo, sir. Anong posibilidad nga? Posible siguro basi mamusoni o mangihi. Okay, sige sir, sa action na Fred Okay. Diri ang pinaka mga bayo niya diri sa kilid kag ginalantaw man sa mga kapulisan base by identity pa lamang o may makuha nga ID, no, para sa identity sang sining bangkay sang isa ka lalaki nga nasa puwan diri sa area sang Tanduay Street Barangay 31 diri sa siyudad sang Bacolod. Para sa flash report with action Nandi Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag handog. Kamo nga mga nagabiyahe, tughong na kamungadaan, puwerte kadako sang saka. Sang langis naman, mahimo nga ang diesel siguro, masaka sa kuno mga 1.50 tob 1.60. Sus, big time ha? Big time nga pagsaka sang presyo sang krudo kag gasolina. Gasolina guro mga sobraman piso ay ang isaka ya. Tila tamay mo. Bisan amo na ning kalamidad, amo na ning nagakatabo sa pungsod Pilipinas, ang sakay sa presyo ya sa petrolyo, wala kita mahimo. Kontrolado ina sang pangkalibutanon nga merkado. Bisan mag-ano ka, wala ka na mahimo. Kontrol ina ya sang dalagko nga mga kompanya sang langis. Nga kita man nagatag sa ila sang puder, agod nga magkontrol sang presyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Oil Deregulation Law. Amo na nga hindi kita makademanda malihog kagaayo nga panubuan. Kaya ang aton man mga mamalida ang nag-aprobar sina
Ti kundi, wala kita mahimo. Sa una may pundo pang gobyerno, kung sumaka ang presyo, tabunan sang gobyerno. Subong niya, kay sila na iya ang nagamando sang presyo, pangkalibutan nun, wanglong ulota, wala kita mahimo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat mga dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,